Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes kitsa 22 na bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang mga kagaw sa inyo lawas. Tambal pa sa ubo, sipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang. Produkto sang Klinika di Alternatibo. Kaginadulong man sa inyo sang DTX 500. Sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipata, mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood. Pamatian namon ginasandigan. Gataas kilay ni Philippine National Police Officer in Charge, Lieutenant Guillermo Ilizar. Lieutenant General Guillermo Ilizar. Porte, masubo man, suno sa iya, gintawag niya nga magabaganihan ining pinamatay sa mga katapo sang New People's Army. Nga 5 ka mga opisyal sang kapulisan ang nagkalamatay, 2 pagid ang mga nagkalasamaran sa engkwentro suno sa report sa mga New People's Army nga mga rebelde. Puwerte ini, 5 gid ang mga nagkalamatay. Temporaryo gintago anay ang mga ngalan kag subong man ang mga nasamaran ara sa hospital. Ang report inisyal nga ang mga kapulisan nagapatigayon sang pag-secure sang road project sa barangay Dimagmang sang ang wala maisipan nga kadamuon sang armado ang nagpaarak lutang sa ila nga nangin kabangdanan
sa pagkapatay sang 5 ka mga opisyal kag nagsamad pa sa iban. Wala pa na report kung bala nakabalos man ang kapulisan kag kon may kaswalidad o kon may naigo man sa mga katapo sang New People's Army. So no, kay Lizar, ginapasiguro niya ang pamilya nga ang ining mga komunistang New People's Army dapat manabat. Siling ni Lizar, ini nga mga tao niya, ini mga New People's Army, hindi makaintindi sang lingwaheng katawhayan. Ti kon amo na ang gusto nila, magapatigayon kami sang nagakaigo man nga tikang agod matagaan man hostisya ining mga hanay sa kapulisan. Purte, no? Amo nang siling sang gobyerno papason ang mga katapo sa New People's Army. Sa karon pa dayon niya, ambos dito, pinatyanay dire, pinatyanay dito. Luwas sa pinatyanay sa mga drug lord kag drug poser. May problema pang gobyerno sa padayon nga pagpang-atake sa mga katapo sa New People's Army. Wala untat lupok mo, siling sang presidente, wala untat lupok. Wala untat man ang pag-ayam sa mga rebuilding New People's Army. Amo ning resulta ya, ambos dire, pinatyanay dire, kag pinatyanay dito. Grabe. May COVID-19 na, may pinatyanay pa sa tunga sa New People's Army kag mga otoridad sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw Idulong sa aton sa mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Ako upod ako sini sa panawagan sang aton mga manunudlo. Ang manunudlo daw dihado, no? Kung sa kaiswildo, uliye man sila. Una, mga militar kag kapulisan. Marcha ang manunudlo, pasaka sweldo, daw natoon bungol sa gobyerno. Pati bakunahay, daw nalimtan niya ang hanay sang mga manunudlo. Sa karon, nagapanawagan sila, gasinggitan sila, nga tagaan sila prioridad nga aman. Kung mabakunahan ang halos tanan nga manunudlo, pwede sir, pwede kabalik na sa bulutuan face to face, wala delikado ang mga kabataan nga malatnan man sa mga manunudlo. O galing nga mula na, kung nabakunahan ang manunudlo,
base kon sa kabataan magtupa ang mga kagaw. Pero maayo ini, ako pod ko sa ila panawagan, nga tagaan man sila, hatagan prioridad. Damo ni sila mo. 1.3 milyones ka mga manunudlo ang ila sini nga kadamuon. Lakip na ang public kag private sector, ang tertiary kag technical and vocational education and training. Total, ang kadamuon mga 1.18 milyones ang ara sa basic education nga manunodlo. Mga 137,000 ang tertiary faculty. Mga 11,000 ang technical and vocational education and training. Damo ini sila. Tisiling nila, ibutang man kami sa prioridad. Pirmila kami yaulihi, gakalimtan kami. Kung sweldo malimtan man kami, kung bakunahay, daw hindi man kami madumduman. Di kinapaanggit sining mga manunudlo, nya dito ya sa Estados Unidos, may araya na apid ang mga manunudlo nga next in line para sa pagpabakuna sa Saudi Arabia, kag Russia, araman ang mga manunudlo sa listahan prioridad nga bakunahan. Sa Southeast Asia, Indonesia, Singapore, araman ang mga manunudlo sa Cambodia, ginabutangin ang manunudlo sa priority. Dire siya sa Pilipinas, doon nalimtan niya kami. Ang prioridad sang pagbabakuna, ginbakunahan ng iban nga mga soldado, ang iban nga mga opisyal. Kami daw wala mabutang sa listahan, ting singgitan sa mga manunudlo, abi ibutang man kami sa prioridad sa listahan, daw permil lang kami ginakalimtan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panyawan ang nahibalon. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
kinadampigan. Padayong Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita. Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may daya at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, walasang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:59. Kadasig sang oras, no? Sa tanan nga mando sang Departamento sang Ikaayong Lawas, ang pamatyag ko iya nga daw hindi amo, daw palpak. Ini balang hindi mo ya pagtagaan kay gayunan nga magpabakuna ya ang mga ara sa industriya sang tabako, sa industriya sang ginakabig mo daw kontra sa gobyerno nga mga produkto. Daw hindi amo ako. Daw hindi ako'y mag-upod sining panawagan nila. Di kung ga negosyo na saya sa mga infant milk manufacturer, sa mga nagamanufacture sang sigarilyo, kag iban pagid nga mga industriya nga konflikto kuno sa public health. Daw hindi mo ya pagtugutan kuno nga magbakal sa bakuna na ano ni. Daw hindi na kuya conformis ni. Ini nga mga kompanya amo ini nagahatag sa pinakadako nga buwis sa gobyerno pagi sa excise tax. Pagkatapos dumilian mo ya bangod lang ang produkto ya daw konflikto sa departamento sang Ikaayong Lawas. Ang produkto ya sigarilyo kag iban pa. Hindi mo yung pagtugutan nga makabakal ya sa bakuna para ibakuna sa ilang mga empleyado. Daw plagpataw. Sa tanan nga mando sang departamento sang Ikaayong Lawas, daw amo iniya ang hindi gidako ya konforme. Nga ano yang labot sa mga empleyado da? Kung produce siya sang sigarilyo, milyon man ang pagabuhi da, pwerte ka mo empleyado da, hindi mo yung pagtugtan. Daw palupad na sobra naman eh. Ang tanan nga ginahimo sa departamento sa Ikaayong Lawas, ginaupdan ko, pero mag-amo niya nga i-exclude mo, hindi mo yung pagtagaan siya makabakal kay mangod daw kontra sa gobyerno ang ilang mga produkto. Tingagi tugutan nyo, pwerte ka dako bayad siyang buwis. Pagkatapos, daw itsapuiran nyo, daw palagpataw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name.
kadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. City size ang mga balita kag isyu. Gindulong sa aton sang